Isa ka balay na sunog sa Bacolod City. Pagresponde sa BFP na atrasar bangod sa motorista nga hindi magpahigad. Si Aileen Pedreso nakatutok live sa Barangay 8, Bacolod City. Lynn? Jert, sa tion sa emerhensya, ilabi na sang sunog, importante sunod sa BFP ang kooperasyon sa mga residente, ilabi na sa mga motorista. Wala gid na salbar ang gamit ng pamilya Petsa matapos masunog ang ilabalay sa Barangay Alihis, Bacolod City kahapon. Nagwas sa investigasyon sa BFP nga nagsindis ang kadila ang utod sa tag-iya kag napabayan niya ini. Ito sa diin sa babaw sang table, may nakita kami nga mga residues ang kandila malapit ni sa kuno sa shower curtains. So posible ang ini nga shower curtain na huypan kahangin kag nagdikit ini sa kandila. Samtang sang tion nga nagresponde ang BFP kag pila ka fire volunteer group sa sunog, nakuhaan sa video ang ining motorista sa tunga sang dalan. Makita nga pisar ginabusinahan na sang pila ka beses. Wala man ini gihapon nagapahigad. Motor, my God! Motor! Lapit isa ka minuto pa antes ini nagpahigad. Ang nagkuha sang video nga si Carl, wala kuno napunggan ang tuman nga kainit sa akto sang naka-motorsiklo. Many times kid dan do wala gid siya kabati bali nagwa na gid ko gani sa window nga para singgitan siya. Wala gid sa bali gin PA ko pagid siya nga kapila na gid nga gin PA wala gid japon. O basi naka-earphone sa kuno. Bisan kuno pwede nga mag-overtake, ginpili sang driver ang safety sang motorista kag naghulap na lang nga magpahigad ang motorsiklo. Hindi ko overtake sa tuo. Base makita ko sa side mirror kag mag right turn siya mabungguan ko sa galaot tas ang chimpo galaot tas ang time ta makalabot sa sim nga early as possible. Nakita na sang LTO-NIR ang video. Ginapangita na subong ang nagamaneho sa motorsiklo agud mapangayuan sang paathag kag maimbestigaran. Klaro, gid no, nag-obstruct niya ang way sa isa ka responding fire truck. Immediately, show ko sina, no, sa atong na opisina for him to explain the most probably kasi may mga ibang personal condition. Motor, my God! Motor! Magserbe kung taning eleksyon para sa iban pa nga mga motorista ang kaangay nga insidente sunod sa LTO-NIR. Balik sa imo, Jert. Madamo genya salamat sa detalye, Aileen Pedreso.